Sa video nga kuha sa manunudlo nga si Romeo John Santiago, makita ang paglakat sa grupo sa mga manunudlo nga nakauniforme sa tunga sa mga talamnan. Wala labot sang malayo nga lalakton, may mga ginagyan nga lutakon nga dalan lakip na pagtabok sa suba. Suno kay Jennifer Ahita, ang school principal sa Ikogan Integrated School, isa ini sa ilang nga ginapatigayon nga home visit para sa ilang estudyante sa elementarya kag high school. Dala sa COVID-19 pandemic, ang eskwelahan suno sa iya naggamit sa modular distance learning. Lunes, nagakuha kag nagabalik sa module sa eskwelahan ang mga ginikanan. Pero kay may kakulang sang sara nga magbulig sa 300 ka estudyante sa ilang nga modular learning, ginpakamaayos ang eskwelahan nga sila mismo magbisita sa mga kabataan para magabayan sila sa pagtuon. Modular distance learning ang amon nga assisting subong. So para to assist sa mga kabataan, kami ang gabiset sa ilang nga mga balay-balay para nga mabuligan namon sila kay sa bukid kabalo naman kita nga inang wala bala mga naiskulahan gid ang mga ginikanan tagaan namon time. Martes kag Miyerkules ang gintalan nga adlaw sa eskwelahan para sa home visit. Full force ang 16 ka mga manunudlo lakip na ang principal para diri. May purok nga nakaschedule kag ang manunudlo nga na-assign sa kada grade level ang naga-assist sa pagsabat sa mga estudyante sa module. Kanang ka purok ang amon ginakadto kay ilang atawad ang kalap-kalap gani ang purok ginabalay-balay namon ang visit ang data. Gikan sa poblasyon, ginalakat ang mga 10 kilometro padulong sa eskwelahan sakop sang sitio Ikogan. Bangod nga wala man sang sarang nga masakyan suno kay Ahita. Ang pagpadulong sa mga balay sa mga estudyante lain naman nga pagpanghangkat para sa mga manunudlo. Pero ini nga pagay ang ginaagwanta nila dala sang kabalaka nga bisan sa ano nga sahi sang kabudlayan nga ginaatubang tigayon nga may matun-an ang mga kabataan.